Action Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Action Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 13 minutos nakaligad sa tak na alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Good morning, mayong aga naman Bacolod kag Pilipinas. Action Hotline. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad sang Action Hotline. Agosto 2 tuig 2022, kamusta tarang namon nga mga ka-aksyon. Di makamugabahin sang kalibutan. Nga na nakamonitor, naka-tune in na sa DYEZ Action Radio Bacolod. Kag naka-log-in na sa ato sining live stream. Action Hotline. Martes ka edisyon sa ngalan sa regular nga Anchorman Action Artay Hopo na kunuban. Action Marlon Henovaya, kabay pa nga yara kamo sa maayong pagkahimtang. Kabay pa nga nangin maayo lang ang inyo sa nga pagbugtaw, subong nga kaagahon. Action Hotline. Update ninyo kami tub-tub sa tak ng alasan Wavi Ibidia subong nga aga sa pagdayday sa mga nagapanguna nga mga balita, damo naman sa mga nagsinigabong nga mga balita sa nasyonal kag balita lokal. Action Hotline. Preska pa sa paminsaron sang publiko ang halit kag intuga sang mabaskog galinog sa Northern Luzon, partikular sa probinsya sang Abra, di bla? Pero balitaan ta kamo mga ka-aksyon, may tumayog na naman nga linog kainasang kaagahon ho. May linog naman, magnitude 5.1, nabatsagan ni sa General MacArthur sa Eastern Samar. Action Hotline. Ang siling sang Feebox mga ka-aksyon, ang linog isa ka tectonic in origin. May kadalumon ning 57 kilometros nagtayog alauna 10 kainasang kaagahon baw mahamuok katulogon sang kalabanan sini. Action Hotline. Ang intensity 5 na record sa General MacArthur Hernani kag Kiana Pundan sa Eastern Samar, Pastrana, Palo kag Tacloban City, Leyte. Ang pasalamatan naton diri kay way man gintuga nga kahalitan, no? Pero hambal sa nga Feebox mga ka-aksyon, laaw man ang ginatuwag nga mga aftershocks ti normal na basta nga may paglinog nga nabatsagan sama-sami may mga aftershocks gina mga ka-aksyon ti pasalamatan tarang nga wagin tuga sang way sang kahalitan kagin tuga ining 5.1 magnitude naman nga linog sa Eastern Samar. Action Hotline. Ang masami ginabantayan sang publiko labi na sa mga motorista kada Martes sang bulan ano gani ang hulag sa presyo sang gatong, presyo sang petrolyo. Kunang Martes, ang mga Martes mga ka-aksyon nga naglabay, nagligad nga bulan sang Hulyo, mayo-mayo ang mga natabo mga ka-aksyon kay tanan nga Martes, nubo sa presyo sang gatong tuyang ginpatumanggid. Action Hotline. Di bla? Pila ka Martes ang bulan sang Hulyo haw? 4 ka Martes ang bulan sang Hulyo. Di ka na Martes, no? Nagapungko kita diri sa Action Hotline, di ginaya kaluwa sa aton ang presyo sang gatong. Mayo tong bulan sa Hulyo, kay nubo ang nabatsagan naton mga ka-aksyon, no? Ang balita kag base kundi subong nga bulan sang Agosto mga ka-aksyon. Ano ganing bulan sa Agosto? Ginasiling nga bulan sang tigkiriwi. Nga man, no? Hindi ko napakapadalman nga bulan sang tigkiriwi, no? Subong ang mga tawo way nagasapak sang tigkiriwi nga ginasiling, no?
Kay kung amo lang sa pakunta ang tigkiriwi basi tutuod magkiwi gid ang inyo sa nga mga nawong. Action Hotline. Pero ang tawag na makakson tiyempo marto man. Ang balita kag basi ko ninyo mabatian makiwi gid to dinyo sa guya. Kay nagasiling ang balita nga ang presyo sang gasolina nagsaka. Action Hotline. Pero gasolina no? Gasolina kay ang diesel, ang kerosene plus ang LPG mga kaakson, ang presyo manubo-dubo. Nagnubo subong nga Agosto 2 amo niyang kampiyon pamatian nga balita. Action Hotline. Ang separado nga mga advisories kahapon pa lang ginpagwa ng mga kaakson sa mga oil companies. Ang tawag nila is oil adjustment. Starting today, starting Tuesday, August 2. Alas 6 pa lang kainasang aga, ang gasolina, ang pagnubo niya makakson taran nga mga oil companies. O kung pagnubo, pagsaka, no? Nagsaka 75 centavo per liter. Pero may mga pagnubo man sa diesel, 60 centimos kada litro, kag sa kerosene mga kakson, 75 centimos kada litro. Muna sa ang sa diesel ugaling sang Eastern Easy Gas alas 12:01 kainas ang kaagahon, medyo taas-taas yang nubo, no? Pagnubo sang diesel, sang Eastern. Kay kung ang iban 60 centimos kada litro, ang yaka Eastern niya 75 centimos kada litro gid mga kaakson. LPG. Good news man kay LPG nagpanubo man sang presyo. Ang Petron Corporation nag-anunsyo nga magapanubo sila kung nagpanubo sila sa presyo 2.5, no? 2 ka pesos 5 centimos kada litro. Ang Auto LPG nagpanubo man 1.15 kada litro. Epektibo ini alas 12 kaina sang kaagahon. Action Hotline. Ang Eastern Petroleum nagpanubo man sa presyo sang LPG 1.70 kada kilogram. Ti mas mayo-mayo nga balita ni kay mas damo ang nubo sang sasaka. Action Hotline. Ano ba ginibas sa nga balita mga kaakson sa nasyonal? Ari importante nga pahanumdom gyapon sa publiko ni si Presidente Marcos liwat na nawagan sa publiko nga magpa-booster shots agod makadugang proteksyon kontra COVID-19. Ang panuwagan sang presidente ginhimo niya sang siya ang magsaksi sa paglansar sang Pinas Lakas Campaign. Ang tuyo sa mga kaakson among paglabot sa target nga booster shots sa 50% sa mga eligible population diri sa Pilipinas sa masunod nga 3 ka bulan. Action Hotline. Kay si Marcos nagsiling nga way na sang iban nga pambato sa COVID-19 kundi ang vaccine, ang pagbakuna. Ang siling ni Marcos, hindi tara pagulaton nga liwat nga magdamo na naman ang kaso makakson kay mabudlayan naman ang publiko sa pagtrabaho kag pati ang pagwa sa mga puluyan. Sa suna ni Marcos dumduman yung nagligad. Tigdas siya itong ginhambal mag-aksyon nga waay na sa matabo mo nga COVID-19 lockdowns dali sa Pilipinas. Pero kung magbalik sa pagdamo ang kaso, waay ta ginapangayo na. Kung magbalik man sa pagdamo ang kaso mga kaaksyon, bangod sa pagpinasaway, bangod sa pabakatig-a sa mga tao, base ko na itong hinambal ni Marcos, base magligwa to. Kag base wala naman siya sa iban nga madunuman, kundi ang lockdown na naman. Action Hotline. Amo nang aton sa nga bantayan da, kag amo nang aton sa nga pangamayoon nga hindi lang matabo. Action Hotline. Samtang National Brigada Eskwela opisyal nga nagsugod kahapon, subong ari na kita sa ikaduwang adlaw, ano bala ang dalagan sini sa nagkalain-lain nga mga bulutuan sa bogos nga nasyon. Action Hotline. Ang Brigada Eskwela kabahin lamang ini sa preparasyon para sa nagapasunod nga school year 2022-2023. Ang national nga paglansar sa mga kaaksyon,
didto ni ginpatigayon sa Imos, Cavite, no? Nga amo ni ang Pilot Elementary School, no? Sa Imos, Cavite. Ang temba subong Brigada Eskwela tugon sa hamon ng ligtas na balik-aral. Action Hotline. Importante ini parang ang pagbukas ng klase mga kaakson plastado bala, no? Ginatawag ba na ning National Schools Maintenance Week. Ginahimo ni mga kaakson kada tuig ni sa taran-taran nga mga pampubliko nga eskwelahan, taran-taran nga mga public schools, mga ka-aksyon, no? Galing ka mati nangatubang kita sang problema dala sang COVID-19, so may mga limitation, may mga protocols gihapon nga dapat sundon sa pagpatigayon sang brigada eskwela. Action Hotline. Diri sa Negros Occidental, damo-damo naman sa mga eskwelahan ang nakapatigayon siri. Basta gani brigada eskwela, hindi lang na yung mga DepEd, no? Hindi lang mga DepEd teaching kag non-teaching personnel, ginikanan, iban pa nga mayambro sang komunidad ang nagapakigbahin. Kundi, importante mga ka-aksyon ang participation sang private kag public sectors. Action Hotline. Sa pagpangalagad sang sining nga panatuntunan Action Hotline, damo na sa mga naakomodar nga mga bulutuan, no? Nagliligad nga pagpangalagad. Nangin ka partner na sang sining nga panatuntunan ang mga public schools naton. Diri sa Bacolod, kung mahimo, parang iban pagid nga mga bulutuan sa Negros Occidental o galing kay manti limitado ba ng tiyempo tayo, no? Action Hotline. Subong nga pagpangalagad mga ka-aksyon, makaupod naton live dari sa studio, dugay-dugay. Ang taga Rabonito P. Maravilla Senior National High School, sa barangay Estefania dari sa syudad sang Bacolod, no? Ining bulutuan mga ka-aksyon tinahamtang ini sa Camarate Village sa barangay Estefania dari sa Bacolod City, dugay-dugay, no? Salamat kaya rin nag-abot ng ato sa ding guest sa sinigid nga mga teriyon. Action Hotline. Iban pagid sa nga mga balita nga tutukan naton karon sa sunod sang Kabankalan. Oy, daw gid nga reply ang mga opisyal ta sa Kabankalan da nga gin pakikangutan tahaw, no? Sadya na sa Kabankalan subong kay Charter Day na. Action Hotline. Las 8:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon ta ang ato sa ding guest diri sa studio, no? Diri kita magatutok sa ginatawag nga Brigada Eskwela. Action Hotline. No? Okay na. Okay na kamo, ma'am? Or makuha kamo anay po sa kay ari kami sa 4th floor nga daan. No, nagkapaway-huway na kamo, okay na. Kay ang kalabanan nga nagasaka dari ma'am sa aton medyo mahapo-hapo, no, kay ikapat kami nga panalgan. Sige. Action Hotline. Anyway, sige, akantuan tang taga Ramonito Maravilla Senior National High School, si Ma'am kuan, liyang tabi ma'am, basi mayara ka na sang sang kuan sa inyo sa nga name. Dalagid mama, dalagid ma'am. Sige, dalagid mama kay
Brigada Eskwela, no? Katahom sa mga mensahya. Lipot malaniwari si DepEd Secretary Sara Duterte Matiantabe. An event that we must admit is causing both excitement, a little bit of uneasiness or anxiety to some of our teachers, some parents, and maybe to some of our learners. Excitement because Brigada Eskwela activities all over the country always highlight the communal efforts of all education stakeholders to prepare our school for our learners. We would see parents who are excited, willing, and happy to extend any help they could to ensure that our schools are ready to receive our learners from day one of the opening of classes and onwards to the school year. The collaboration between the parents, the teachers, local governments, and the entire community on Brigada Eskwela opens deeper and meaningful collaborations even until after the school year closes. Uneasiness or anxiety because of the peculiarity of our time now. We continue to face the threats of the COVID-19 pandemic along with many other unexpected challenges that hamper our daily progress for our learners. Monkeypox, baha, bagyo, earthquake, all of that will come. What is important is that we have the determination to succeed in our mission. We are all set to open our schools all over the country 22 days from now. Action Hotline. Sige, ginpabati ko lang to, lipot lang to ang aming mensahe kahapon ni DepEd Secretary Vice President Sara Duterte. Sa iluhan ko, ma'am, ano na ang nahimo ninyo sa first day, yesterday, sa Brigada Eskwela dito sa Ramonito Maravilla Senior National High School. Go ahead, ma'am. Okay. So, mayong agagid sa tanan, ako nagapasalamat gid kami sa mga parents namon kag mga estudyante sa amon nga school nga nakita ginamon nga excited gid sila tuod nga magbalik sa eskwelahan. Nagakadto sila sa pagbulig, sa pagpaninlo sa amon nga palibot, kag ang mga estudyante man nagadala sila sako, nagadala sila silhig, dustpan, kag nagapaninlo gid sila, excited gid sila tuod, kag samtang nga nagaguon man ang amon nga enrollment, excited man sila nga magkadto, gadinasok man sila, kag ang ilang nga ginpili laban gid face to face gid, kay gusto na gid sa mga parents nga makaluwas na gid sila nga ang ilang mga kabataan makagwa na gid sa ila balay, kag ang mga kabataan gusto na gid ma-meet ang ilang nga mga classmates, kag ang ilang nga teacher, kay tungod sa aton nga hinahibal-an ang aton nga mga estudyante, kag kami nga mga teachers hindi kami makilit-anay, so ngalan lang ang amon makilala, kag kami ngalan man ang makilalaan nila. So pag abot nila sa eskwelahan, mambal nga ang teacher niyo si Miss Castigador, si Miss Abanilla, si Miss Lazara, so hindi sila kakilala, sugatan lang nila. So subong pasalamat gid kami nga tungod nga may Brigada Eskwela, nagabalik sila sa school kag makita gid ang ilang nga kaaluan. Barangay Estefania, ma'am, hibaluan naton isa sang pinakadako nga barangay diri sa Bacolod. By the way, mga pila ang bolobanta niyo kadamuon sa mga estudyante naman sa Ramonito Maravilla National High School. Mga 1,300. Bao kadamo man, no? Kadamo man, no? So kahapon first day, kamusta ang cooperation sa nga iban nga sektor sa Brigada Eskwela niyo? Way man problema? Wala man. Ang barangay namin, kidang amon nga barangay headed by our barangay captain, engineer Jerry Tingson. Nagapaulam siya sa lakyan. Kung anong amon nga kinanglan, balagi na cater, ginakapitan ka namin kita sang amon nga barangay captain. Sige. Ano pa ganda iban yung activities, ma'am? Until when ganing Brigada Eskwela? Hasta gini sa 26. August 26. Yes. Pero makick off kami sa August 15. August 15 na muna sang Oplan Balik Eskwela. Oo. August 15, correct. August 15. Aha. Kag may mga activity kami Yes, sir. go ahead, ma'am. Oo. Nang sang August 1 to 5, sang August 25 to 29, nag-enroll kami sa amon mga old students. Tapos sa August 1 to 5,
kagapon nagsugod, nag-enroll na kami sa mga transfers, sir, damo kami transferi. Halin sa private school, kagiban sa layo pa nga mga lugar. So sa August 8 to 12, kami nga mga teachers, may seminar kami, so wala lang anay enrollment, may inset kami. Sa August 15 to 19, amuna na siya ang amon nga kick-off sa brigada, Brigada Week gina namon. Pero sa 15 na siya, may parents orientation kami sa grade 7, pagka 16 iya ka grade 8, pagka 17 iya ka grade 9, pagka 18 iya ka grade 10, pagka 19 iya ka senior high. May senior high school kami, sir. Amo na siya. Damo nag-transfer from private schools. Sir, may mga private school kami. Anong usually rason sang ginikanan bangod sang epekto sang COVID-19? Oo, pikto sang COVID-19. Yung magpuas ang COVID-19, base na namian naman sila gani ko sa public school Oo, di ba? nanamian na, sir, kaya nga mon facility. Sadya bala sa public schools kumpara sa private, no? Yes. Diba? Sige. Ang parents na sa dyan, gid, sir, kung sa public. Sige. Ma'am, si Ma'am Bim, si may dugang ka, sino gani palihag? Ma'am Okay na? Regeline. Okay na? Si Ma'am Regeline naman na, no? Sige. May modular kami kag blended face-to-face. Duwa lang ang amon nga gin-offer. So, ang sa parents nga gusto bala nga ang ilang nga bata, do hindi pa bala sa ready mag face-to-face, inang ginapacho sila namon modular na sa tagaan na sila namon modules, tapos sa balay lang sila pero madamo gid ang nag-choose nga mag blended face-to-face. Ang blended face-to-face namon, sir, ang subong nga week mag face-to-face sila. Pagka next week ma-modular sila. Amo na kay tungod nga sa kakulang, kay tungod 25 per room lang, sir, mo. Hindi pwede kami kapuno sang room. Yes, may limit Japon. May limit kay limited face-to-face Japon. So meaning may agahan kami kag may hapunan. So nang makulang ang amon nga room, mga rooms kay pila lang kabilong nga rooms namon, grade 7, grade 8, grade 9, grade 10. So may senior high man kami nga building. So amo na nga ginhimo sang amon nga team nga may agahan kag may hapunan kami. Tapos pila nga daan ka section, sir, ang amon nga grade 7. Pila gani ka section aton grade 7? 6. Ang grade 8 6 man. Ang grade 9 5. Ang grade 10 5 kadamo gid, sir, subong sa amon estudyante sa Romanito Maravilla National High School. Yes. Mag-abot, ma'am, ang full face-to-face in-person class this November 2. Prepared man ang inyo sa dibulutuan? Oo, sir. Gina-prepare, ginamon. So, amo na ang ginamitingan, pasang amon nga principal, kay kami sa brigada lang kami mo. Sila na ni sir ang gaano sina. Prepare gid, sir, dapat gid nga i-prepare. Gani man. Sino nag-atogin mo nga gusto nila blended, ganito? Blended face-to-face, sir. Desisyon na sang ginikanan or sang estudyante? Sang ginikanan. Ginikanan. Kay maging pa-enroll sila, gusto namon mo pod gid ang parents. Most especially sa mga transferee, dapat may parents gid kay gina-interview sila. Na kay ang mga kabataan bla, sir, as we observe, do na shock sila bala sang atong nagligan nga kalatabo. Tapos nang subong nga face to face, do ginaamat-amat nang bala sila nga hindi sila mala magulpihan kag kami man, sir, teachers. Correct. Oo, ang bala adjustment bala, sir, kunang taon tagid do medyo bulubugat. Tamo to ang balblas kagina ni Vice. Nga may mga anxiety. Correct. Una gina-prepare man namon sa emotional namon. Na-prepare man namon ng amon nga physical gid, sir. Kay sa school daw man kami na-prepare mo ang amon nga classroom, ang amon nga lesson. Do mamaguhan naman kami, sir. May ara sang senior high school na ang inyo sa ding eskwelahan. But sa lingon may grade 11 ka grade 12 na kamo. Yes, sir. Since subong lang nga school year so nagligad pa. Hindi, sir, pila na kami ka years, almost 4 or 5.
So why man ka mo problema kung rooms ang paghahambalan? Mayara gid. Oo, may Kulang gid. building ginaya sir. May ang building senior ginaya. high, Mas Okay. damo sila building nga bago. Oo. Oo. Why ka feedback ka nabatian since gin-announce nga ibalik naman mandatory ROTC? May mga feedback ka nga nabatian sa students or ginikanan? Dara Wala sa, pa. Nabatian ko lang. Ando excited nga sila. Sir. Oh. Nariyan sila Ibalik. marcha-marcha. Okay. Oh. Sige. So dugang naman ang kuan na dugang nga obligation na mamporti mayo man ako no kag ginasiling nga parang kahatag sa dugang mga disiplina sa mga estudyante. Oo, No sir. kay daw subong ko no dulain na gid ang gawi sa mga estudyante. Oo, Ano sir. pananawan mo, ma'am? Oo, sir. Bisan may kadako gid. Daw may time ando hindi ta kay chindi sa mga kabataan. Gani. Kag daw psychologically sila nang disturb bala sir how. Nang bisan magwa sa ila balay, doon sila magwa kung damo tawo. Aha. Tapo lain na gid sila. Yes. Tungod sang atong 2 years gid mo lang nga wala sila sir gin pagwa. Gani. Do hadlok na sila magwa kag tapos do socially disturbed sila do hadlok sila sa damo nga tawo. Aha. Ang iban lang sir ha. Aha. Ang iban lang. So iniho nga pag-open ti amo ginangamon nga unahon anay ang ilagin nga ilan anay attitude gid sila anay i-prepare gid sila bala anay. Balik ko sa Brigada Eskwela, ma'am. Damo man so far volunteers ang tanyag sa mulig nila sa inyo. May ara man. Okay. Oo, may ara man sir. Aha. Yara ka pa dugang, ma'am, activities nyo? Go ahead, ma'am. Sige. So, na lang ha, may agaliwat sa tanan, labi na gid sa Barangay Sefania, headed by our Barangay Captain, Jerry Tingson. Kami naman niya sa Romanito, Maravilla National High School, headed by our principal, Jose John F. Mendez. Kagupod ko man, si Regeline Abanilla, kag si Miss Johanna Lazara, nagaagdag gid kag nagahangyo sang hamili nga bulig sang amon mga pinalangga nga mga ginikanan, stakeholders, students sa pagbulig sa Brigada Eskwela, sa pagpaninlo sa palibot, kag sulod sang eskwelahan, agud sa pag-abot sang klase sa August 22, 2022, ready na ang classrooms kag paligbot, agud nga safe gid ang tanan. So nagabaton man kami sang school nagabaton man ang school sang donations in cash or in kind. Like abi sa mga cleaning materials, disinfection materials, pwede ka mo da kadala sang trapo, silhig, mop, pinta, or brush da, or habon, Zonrox or kung ano na ang available sa inyo. So, ginabaton, ginanamon nga may pagpasalamat kay ang aton man ang kabataan ang makabenepisyo sina. So, ang Romanito Maravilla National High School, ara lang kami sa Camilot Village 1. Okay. Pwede ka mo sakay sa jeep, lang taon nyo lang nga may sticker sa front nga Camilot. Or pwede mo kasakay sa tricycle, no, nang pamasyal ka mo sa amon school para makita nyo man ang kantahom sa inyong eskwelahan. So amo na siyang nambal ko gina nga nagapadayon ang aton enrollment, no, sa eskwelahan. So kadtulong kamo to kag ginapanawagan ko gid sa mga old students nga gid kamo balik na gid. Pa-enroll na kamo hindi na padugay-dugay kay as I have said, damo subong sang transferees kag mabudayan na kita kung magsululubra na kita sa aton eskwelahan. So subong nga day hamba sa aton nga principal, hingagaw gid kamo subong nga adlaw. So madamo gid nga salamat, kabalugid ko nga excited na kita tanan-tanan sa pagbalik. So pray gid kita tanan ha nga hindi na magbalik si COVID para nga mangin malipayon kita tanan. So madamo gid nga salamat. Yes, salamat gid ma'am no sa pagkaredre kag good luck sa liwat sa inyo sa dugang activities sa Brigada Eskwela. Salamat ma'am, good morning. Thank you sir, thank you so much. God bless sir. Action Hotline. Okay, salamat gid taga Ramonito, P. Maravilla Senior, National High School, Brigada Eskwela. No, nabase ini mga kakson sa DepEd Memorandum number 34, series of 2022 ining Brigada Eskwela. Ako kapati ko nga damo na gid man atat nga magbalik ang klase mga kakson makin mo sobra na kita ya duwa ka
sobra na kita duwa ka tuig nga ang kalabanan nagpakuribong sa sa puluyan sa balay bagod man sang COVID-19. Action Hotline. Sige, las 8:43 Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa ato sa ring pagpanumalik tutukan ta ang balita sa bahin sang lokal. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag Okay, kaduan na rin ato sa ring mga greetings sa ato sa ring live stream naga-monitoro. Elizabeth Gabala, good morning, keep safe everyone, God bless and more power sa ARB, thank you, Gid. Araman si Lito Daya, Payong Aga, sir. Thank you. Imbong Dio Campo, good morning. Ga-monitor kami di sa Barangay Hall, Sang Maaw. Rosalie Rama Sostento, good morning. Idna Linas, good morning. Akso Marlon, ari lang kami kapamati sa Rose Guy sa Hinigaran, Salamat Gid. Okay. Mary Sunshine Samoy, good morning, good morning. Good morning kuno kay Langga John Vicente, kag sa Family Vicente sa Himamaylan City. Thank you. Okay, babalik tayo dugaya. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa
kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kutugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatsyan antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nadakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration.
5S para malikawan ng dengue. Aksyon Radio! Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdalas Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sining nga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ta Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula cold ginapaligo niya bisan tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit niya maligo ko mo. Ano kayo mo yan? Wala tabla sugpon. Di ko na muna naging mo yung ininit. Naligo mo na muna yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, taman si init. Hindi man yung araw-araw. Mado iliteral. Yung bumugang puti ka tayo duban paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Kubiri nyo ito na Kubiri. Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil.
tiil. Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lansin na daya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala nga kung may heat. Gulpi lang Nasa naman sa... nato ni balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa ko nga dapat kung unahon ana i-acclimatize mo ana yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefit si Nation Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung ininit, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Ti bro kay init. Oo. Init saya. Ti sala lang galing term hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo palaligban mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold gaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung nanong ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content may to kay si action boy. May kay nyo kay may hot and cold ka mo. Ako nanong ara da. Ay hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog sa December. Ang next action boy, ang hot water naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, kinang ano man, di ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko no, cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabok. I-check lang da kay Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko lang na. Program for radio. Last 9, Uno Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik kita sa ato sa nga pangalagan Action Hotline. Martes nga edisyon mga ka-action. Nawang sunod sang Kaban Calendar sa Negros Occidental. Amuning sentro sang selebrasyon subong. Kay may ara sang pagsaulog sila sa ika-25 nga Charter Day anniversary. No? Charter Day celebration subong sang Kabankalan daw balantayan kung ano ang matabo diri bangod sa maragta sang sunod mga kaakson. Una ini nga natabo nga ang sadto madugay na nga nagauyat sa trono sa panggobyerno sang Kabankalan mga kaakson
nalutos sa isa ka ginasiling hindi gid man bantog nga ngalan sa patag sang politika. Now kahapon nagagawa ang anunsyo sang Malacañang nga ang Agosto 2 deklarar ini nga special non-working day sa Kabankalan. Agud to nga makatutok man ang mga residente sa pagsaksi sang mga masiradyahon nga activities. Action Hotline! Pero kung tani ang isa sang ginahulat gid sang kalabanan, among pagbisita kag pagtambong ni Vice President Sara Duterte sa kahiwatan manareho may ari ko di lista hawid sang programa nga si Vice President Duterte amo kontani ang mahatag sang keynote address. May mensahe man sa kontani mo prote kahapon sang hapon pa lang ang information nga nabato naton alang-alang ang schedule ni Vice President Duterte. Action Hotline! Mapadala lang sa kuno sang esa nga tiglawas ako na representante nga amo ang magabasa intuto sang iya sa nga mensahe. So, nawala nga lang ang schedule sang busy presidente. Way man dinigin palayag ang rason base kung may nauna ba nga commitment na ho, kag may nauna na nga schedule bala, no? Pero kung tani, kung nadayon tani tidungog man isang Kabankalan kaya mo na tani ang una nga pagbisita diri liwat ni Inday Sara mo since ka nagdaog sa bilang busy presidente sang Pilipinas kag dungog bang kung tani na sang administrasyon ang bag-ong administrasyon dira sa Kabankalan sa idalom ni Mayor Benji Miranda. Action Hotline! No, kapilata magkigangot kung tani da sa mga opisyal ta sa Kabankalan City ati gapati ta nga subong medyo sako sila, no? O balin pa rin kagabi nga ato sa nga pag tingwa kung tani parang at least mabalaan ta kung ano ang rason sang office sang Vice Presidente nga hindi ini siya makatigayon. Action Hotline! Sako gid siguro ang mga opisyal tara labi na gid ang alkalde. Pero tani no, bisan na nano ka sako bla tani hatagan bisan jutay lang kagamay lang minutos no. Ang ibang nga bagay no. Kay una bes hindi tanan nga taga-Kabankalan naga-monitor perme sa social media. Labi na ko naga-live ka action na Dorel. No, kamahilig ka shout out, no? Hindi tanan nga Kabankalanon nga social media, no? Ang pila dira sa ila, arag yapon naga-monitor sa radyo labi na sa Action Radio Bacolod. Action Hotline! Libutan yo biya, ang Kabankalan kay mabalaan nyo gid na. Ang Kabankalan mga ka-action chartered city, naging chartered city ini siya. Agosto 2, 1997 sa idalom sang Acta Republica 8297 kag abinyo kung sino ang nagdeklarar nga presidente sang chartered city sa Kabankalan. Way sang iban kundi ang sadto presidente nga si Fidel Valdez Ramos. Nagtaliwan si Ramos ng Liga Domingo lang. Action Hotline! Damo sa mga balita bala nga nagginawa nga ara ang ngalan ni Anay Presidente FVR. Ang buwan ng wika, sang time ato ni Anay Presidente FVR. Grabe no? Gaginawa subong ang mga maayo nga hinimuan ni Anay Presidente FVR mga ka-aksyon. Ti dami tani kadto sa Kabankalan City, kabanti ang Kabankalan City, ano blang Kabankalan how? First class component city diri sa Negros Occidental. Kag second most populous city sa Negros Occidental bot silingon amo ni sang syudad diri sa Negros Occidental nga may pinakadamo tao, may pinakadamo residente kon populasyon next to Bacolod City. Action Hotline! Ari yung programa bala nakita ko kadamo tuod sa nagmangkot diri sa akod nga taga Kabankalan. Sa Action Marlon kita ko sa Facebook man sang syudad kag kita ko man sa social media ang programa
Why ang ngalan sang vice presidente, why ang ngalan sang vice mayor sang Kabankalan. Action Hotline! O, vice mayor ka, ikaduwa ikaw sa pinakamataas nga opisyal sang syudad. Pero why ka pa ya sang bahin sa programa. Action Hotline! Ang former nga opisyal sang distrito, ara pa ya. Action Hotline! Oh. Ang ginatagan sa higayon nga makahatag sang mensahe based sa programa nga ginatamdan tadi. Si Governor Bong Lacson, parang report ka na baton ko daw walang alam man ang schedule ni Gov Lacson, no? Ikaduwa, ang mahatag sang mensahe, si incumbent 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez plus ara payamo si former Congressman Genaro Alvarez. Action Hotline! Pero si Kabankalan City Vice Mayor Miguel Migs Zayco, duwagi ko kita sa ngalan niya ris programa ho. No? Hindi ginmaguro ni talupang doon na puti. Ikaduwa ikaw sa pinakamataas ka opisyal sang syudad. Why ka di mo yung papel sa programa ho? Action Hotline! Monitani, nagtingwa takon tani nga malabot ang opisyal sang Kabankalan da purak budlay gid, na sako gid. Action Hotline! May patigayunon nga blessing kag ribbon cutting ceremony. Asang Kabankalan Multipurpose Building, mga kakson. Basi pa lang karon right after sang programa, may baluan ta sa halin mas mismo sa mga pila ka mga opisyal da sang Kabankalan, no? Hindi lang mayor, kundi pila ka mga opisyal pagidira, councilor man, o kung base karon sa gabi, lalabuton ta si Vice Mayor Migs Zayco. Action Hotline! Last 9 in action, Radio Philippine Standard Time. Now, dari sa Negros Occidental, mga ka-action balaan naman sang kalabanan, di man ipons publiko. Dari sa Negros Occidental, damo-damo sa mga kilala dari nga politiko, opisyal tabi sang gobyerno, nga subong lapit. Lapit sa administrasyon ni Presidente Marcos. Lapit mismo sa kay Presidente Marcos. Tibalaan taman nga sang init masadto ang kampanyahanay, kita taman kung kada sino nga mga personalidad ang perme naga-abi-abi, mainit nga naga-abi-abi sa pag-abot sang tandem nga BBM Sara, di bla? Sino gani? Action Hotline! Tob-tob nga natapos ang eleksyon, daog ang tandem nga BBM Sara, no? Kundi ang mga pagdayaw ara sa pila ka mga opisyal naton nga kilalagid nga ang suporta ara sa BBM Sara. Sabong amat-amat na ginapuno ni Marcos mga aksyon mga miyembro sa gabinete niya. Ang pamangkot diri kon bala may ari diri sa Negros Occidental nga opisyal ang ginatuyo o kon gusto man nga kwaon ni Marcos kagatagan sang nasyonal nga posisyon agon mangin kabahin sang isa nga administrasyon may ara o kunway. Action Hotline! Ti ang duwa ka mga kilala nga opisyal diri sa Negros Occidental nga lapit kay Marcos mga ka-aksyon di naman ang malipod sa publiko, no? Vice Governor Jeffrey Ferrer kag Himamaylan City Mayor Raymond Tungsono. Action Hotline! Ang report nga base kon tanyagan sila sa posisyon. Ba kon matabo dako nga balita ba? Action Hotline! Hindi na malikawan, ha? Ara gid na mga kakson kag normal na nga nagatinuhaw nga mga balita basta nagabulos ang bag-o nga administrasyon. Pero kung tanyagan sila sa posisyon, ayhan batuno nila, mo napamangkot pa na, te kon batuno nila mga kakson, sin-o ang magabulos sa ila sa nga posisyon dari sa lokal. Te kon si Ferrer mga kakson ang pambalon kahapon sa abos sa nga interview. Ang siling niya mga kakson, hindi kuya pagbayaan ang akon sa ginauyatan nga posisyon subong sa probinsya. Action Hotline! Pero kung usuyon ko ang tono sa palayag sang Vice Governor, medyo may ara sa ginatawag nga reservasyon. Besa na sa observation kuya ha, ang pamangkot kung tanyagan si Ferrer kag kung ang posisyon may dako nga papel kag benepisyo sa Negros Occidental pati sa Western Visayas, ayhan batunon. Action Hotline!
Kung ako maglantaw, pwede niya batunon. Pero, base tapuson niya anay ang 3 ka tuig. No? Nga termino. Di ba? Tiambal yang di niya pwede pagbayaan mo ang posisyon kaginatag sa iya sang negrosanon. Action Hotline! Pwede? Hindi. Ang sabat sa naman ka-action balanta samta nagalawig ang mga tinuig. Action Hotline! Ari ang explanation no, ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kung ano nang ginoffer sa akin, it's between me and that person. Pero I will not abandon my post as elected official. Kung may ara, makamugid muna kabalo. May ara na, as long advantageous to the province and Western Visayas. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. Okay, tabiyaw tanay sa tusuling nga kabaritor sa live stream. Nagpadala dugang ang mga mensahe no? Dugang mensahe. Okay. Okay, dali ha. Sige. Kristen Menyas Villalobos, arama si Concordio Manggubat. Kabaritor kami di sa Prudential Life Building, si Lionel Labanon, Vergel Permano, kag Robilio Taxi, Noni Manggubat, alias Concordio. Si Gichel Halandoni, good morning. Mary Joy Victorino Flores Macawili, Inday Blaza, good morning. Action Marlon, salamat kid Afia Kimariman. Jimar Salindron Aligayda, watching from Handumaran. Jen S. Oasis, good morning. Okay, thank you. Arama si Josie Lin. Lorito Alova Molenio. Roberta Lobers. Okay. Okay, sige. Rina, damo-damo na nagpadala. Isa lang kasento. Homalumina. Elvin Tumakin Ecor Brosi. Watching sa Sipalay City. Thank you. Thank you. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet.
Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong WD for best public affairs program for radio. Pabalik sa ato sa nga pagpangalagad 20 minutos nakaligad sa tak ng alas 9 Action Radio, Philippine Standard Time. Ang kaso balasang abduction dari sa Negros Occidental kag Bacolod, arag gyapon no, gakatabo gyapon, nagapadayon gyapon ang mga biktima ni ho kon basihan ta ang resulta sa investigation sa ato sa kapulisan. Ang kalabanan ginaangot sa illegal nga droga, makakuha ini atensyon mga kaaksyon kag igtalupangod sa publiko. Ining gakatabo nga krimen ni, ha? Kaya man nagligad, may isa ka tinuga kumaduruman ninyo. Nagligad nga Domingo yadto, ha? Nasa punto nga patay. Naging lubong sa duta sa ginahamtangan blasang tower sa NGCP. Dara sa may Purok Katilingban, Barangay Vista Alegre, Bacolod. Action Hotline! Ang biktima to sa investigasyon sang PNP, gagwa mga kaksyon nga gin-abduct to una. Ginabdak siya, nagligad nga Hulyo 22 sang gabi. Ti Hulyo 22, naglipas ang pila? Mga isakas mana masubragid. Sang ang yasining lawas nakitaan iya nga na lubong. Hindi basta-basta nga krimen ni. Action Hotline! Oh, ginabdak to siya, nagligad nga Hulyo 22 sang gabi. Pag-abot sa Silay Airport, so may abduction gali nga natabo mga kakson. Sang Hulyo 31, sa dala naman sang Galo sa barangay Wandasby, Banwasang Manapla, may ara man lalaki nga buot kuntane nga i-abduct man. Ang mga tao gasakay sa SUV. Why sang plate number
binantayan atong biktima mga kaaksyon nga bag-o lamang to tapos sampang sang basketball. Manugsakay kung tanis motorsiklo niya, ginpalapitan sang 5 ka mga tawo, pusasan. Pero isa lang to kakamot ang napusasan mga kaaksyon kay nangin padlos kag nakapalagyo to. Action Hotline! Bisan damo taos lugar ginhimo ining attempted abduction. So nakapalagyo ang biktima, naghingagaw man to palagyo ang mga nakasakay sa SUV, man kadamo tawo mo, natabuan ti nakayasan man to guro ang mga buot mag-abduct sa lalaki ni. Action Hotline! So hindi ni pwedeng nga baliwalaon sa mga otoridad ang kaso niya. Mayara gali grupo nga nagapang abduct. Kapulisan dere sa Negros Occidental kag surad sa Bacolod, nanon ni isolated gyapon ni. Action Hotline! Ang isa pagabot sa Silay Airport ginabdak. Nasa Puan patay, ginlubong. Ang isa i-abduct man kuntani pero nakaluwas. Ano ni? Action Hotline! Kung basighanta mga background sa biktima mga kaakson kalabanan, ang kalabanan ginaangot sa illegal nga droga. Ang kaso nga attempted abductions manaplaho, kung balikanta ang istorya. Ang biktima kung pulis ang pahambalon mga kaakson, wala man sang record. Ugaling bata ini sang isa ka anay top drug personality dire sa Bacolod. Nasadtong tuig 2016, subjekto sa anti-drug operation sa Barangay Alihis, dire sa Bacolod ho. Action Hotline! Ang biktima sa Manapla naga-star man sadto sa Alihis, Bacolod, pero nagsaylo na dito sa Banwasang Manapla. Sa mga abductions nga natabo na liligad nga mga binulan, daw ba'y makabati nga may naresolbar nga kaso ang aton sa di mga otoridad. Ti, pabayaan talan ni. Basi pila kaadlaw bati naman kita sa balita nga may ara naman sanggin abdak kag may ara naman masapwan nga patay. Action Hotline! Las 9:25, Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa mga ka-aksyon, ginaremind ginamon kamo ha. Lapit na lang ho. Sa amon sa rin kadakop ka, daog ka, ruleta promo sang Action Radio Bacolod. Ang promo mechanics, simpleng-simple, magpabati sa Action Radio Bacolod on airman o kon sa Facebook. Ang badakpan nga nagapamati, hatagan kamo sang coupon. May mga personnel kaming nagalibot kag amo na sila ang mahatag sang coupon kon kamo ang madakpan nga nagapamati sa Action Radio Bacolod. Ang iban nga dakpon presohon bagod nakakometer sa sala iniya dakpon kamo hatagan kamo coupon kag makakuha pa kamo sang premyo. Action Hotline! Kung magabutan ang numero sang imo sa coupon, ang imo onyo kadto personal sa Action Radio Station, dala siyempre ang inyo sa coupon. Si importante ang coupon nyo, pagatag sa inyo, pangitaan nyo sang talaguan, nga hindi madula, hindi mawasi. Kaya mo nang inyo sa pamatuod, nga kamo ang nangin kabahin sang saring promo sang Action Radio Bacolod. Kay pagkanto nyo di, siyempre dalon yung coupon nyo. Para nga hatagan kamo sang higayon, nga magkapatiyog sang amon siri nga dakop ka, daog ka, roleta. Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, mga kakson. May mga programa da, no? Aga, tubtob udto. Mayara kamo tubtob lamang alas 5 sang hapon sa pagpanulong dari sa station. Ang mga magabutan naman sa mga programa sa hapon, kagabi, mga kakson, may ara kamo tubtob alas 12 sang masunod nga adlaw nga magkapadulong sa station. Action Hotline! Ari, ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sa Bacolod, may tubtob alas 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pauli. Wala niya nga mapauli, wala sang magapauli nga luhaan.
tanan may ara gid dalon nga premyo mo ang kampyon. Action Hotline. Ang promo magasugod Agosto 15. Sining 2022 tubtob September 17, 2022. 5 ka semana ang promo kag mayara sang duha ka winner kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon sa kabugusan mayara sang 60 ka mga winners o kon tagdaog. Action Hotline. Ang importante, ano ang mga posible madag-an sa sining promo? Una gid, cash, gift checks, appliances, cellphone, kag may bugas pa ho. Action Hotline. Ang pagpatagayon sa draw, siyempre may presensya ina sang tiglawas halin sa Department of Trade and Industry o kon DTI. Nagaedad 18 pasaka ang pwede nga makaintra sa promo. So para lang sa mga legal age. So 18 anyos pasaka ang pwede makaintra sa promo. Isa lang ka beses o kung isa lang ka bes, pwede makadaog ang isa ka persona sa ato siri nga promo. Action Hotline. 28 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 9. Aksyon na Radio, Philippine Standard Time. Iban nga mga balita nga white malabutan tuto karon sa aksyon BBB. With aksyon Rex Kantong, Jocelyn Comedia, morning, dakpan yokudi, kay kapamati ko, importante may coupon ko, aksyon Marlon. Monitor lang, kay malabayan gid ka, basi ko malabayan ka sa amos nga nagalibot nga mga personnel. No? Basta importante monitor kay kon way ka mo ga monitor hindi makamo pag dakpon kay ang idadakop taga-monitor lang sa Aksyon Radyo Bacolod kay automatic may coupon nga igahatag sa inyo. Action Hotline. Action Hotline Martes ka pamangalagad Agosto 2022 magatakop naman temporaryo. Sa ngalan sang regular nga anchorman Action Artay Hopon, ako naman Action Marlon Genovia. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.